Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Action Brian, kung sa aton mga listeners, sari lakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi, Sabado kita karon September 12, 2020. Atong nag-ulan, way lang gidugay, no? Hindi, mang low pressure area tayo ara sa Silang, Cavite na. Kag taas-taas na siya sa 14.2 degrees north latitude, 121.3 degrees east. Ining ulan, dala ini isang surface trap o kon extended elongation ng low atmospheric pressure area. Lapot norte kag central sang Negros, lapot yang Guimaras kag northwestern kag central Panay. So surface trap na siya. Nadala kita karon sa Magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob, lakip na diri ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, ang Kabikulan. Kag diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan o kung Western Visayas nga tugay ni sa low pressure area. Ang iban nga bahin sa aton pungsod, padayon nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga Magalumon ang kahawaan. Nga may dala ini na ligwin nga mga pagulan nga halin ini sa localized thunderstorms. Mabatyagan sa kapungsuran ang mainay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa nasidlangan pakadto na aminan nasidlangan o kung east to northeast. Nagaapekto dito sa Aminhan kag Central sang Luzon nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Kag ang mahinay naman nga huyop sang hangin halin sa nabagat na nakatungtan pakadto sa pagbulubaylo nga direksyon mabatyagan naton diri sa Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang Luzon. Kag subong man may magahalin sa nabagatnan nasidlangan pakadto nabagatnan o kung southeast to south ang mag-influensya sa kabugusan nga Mindanao nga may makanay lamang nga kadagatan. Kag diri naman partikularmente sa atong probinsya, Magalumon ang aton nga kahawaan may lapta-lapta man ini nga pagtuba sang ulan kag pagpanakob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mayari kita mahinay nga huyop sang hangin halin ini sa nabagat na nakatungdan kung southwest hasta sa may pagbulubaylo nga direksyon ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita warning advisory ang conditions ng atong kabigatan ara sa makanay lamang pagdulod apyas ang balod sa atong baybayon sa probinsya. Okay.
Alas 2:05 sininga ugto nagunas 0.4 metro ang kanabaw ng tao magabalo sa alas 6:10 buwas na sa agas takos ng 1.3 metro ang kadalumon. Alas 5:46 sininga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita subong 26 o kun degrees Celsius o kun 68.8 degrees Fahrenheit. So, muni kabugusan sa aton lakat ng Jimbo sa gabi. Matulot tawa, may kay layo-layo na tong LPA, Sir Gan, no? Layo-layo na. Surface draft lang eh. Surface lang, aha. Damal-damal sa tuod, pero hindi man siya magdugay. Aha. Kuha na, padula ya box, Sir Gan. Oo. Sige, salamat, Sir Gan. Happy Sige, weekend. okay. Yes, sir. Mayo, kay matulot tawa, makaksyon ng aton sining palibot, ining maulano na ton nga panahon. Ate kung kaysa gapangita man ta nga magbulubugnaw palibot naton kag kuan man lang yabok sa dalan madula-dula man. Pero tiya mo na sa aton sini nga mga utod nga nagapuyo ya sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Kada gabi gina-remind ginaton kamo ano nga mag-alerto gid kita 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la city size na sa Srimat Tinion mangayo kita na isang giya kag pag-ubay sa aton mahal nga Ginoo sa aton sini nga pagpangalagad nga hatagan kita ya sang nagakaigo nga kinaalam kung paano naton hatagan sang information ang publiko pagi sa husto iya nga pagbalita mga kaksyon kag subong manhatagan kita sang maayong lawas ilikaw kita sa anuman nga sahi sang baletian kagabay pa nga madula na ining si COVID-19 nga mo ni karon ang sablagid sa aton sini nga pagginios-gios inaabalang daw hindi gid normal ang sitwasyon naton kapigado gid no so pagi sa paghaplas sang dugo sang holy blood sa aton mahal nga Ginoo sa iya pagpalangga pagigugma kabay pa nga luwason kita sining pandemya nga ini kag madula na sa madali nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 na sa aton sining nga pagpangalagad subong adlaw Sabado, Setyembre 12 na kita mga kaaksyon and kuana inang naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita lang kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Kag sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kay hatagan tagid ina sang hustisya karon ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita lokal kag nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Unahon tang mga headlines naton sa mga gabi, baw ginbulaga man kita, ilabi na gid ang mga barangay kapitanes mga kaaksyon. Ining ginpapanaog iya sang ombudsman sang suspensyon nga 6 kabulan sa anuman ka mga kapitan diri sa Bacolod 3 kag 3 man sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Ini may connection gihapon mga kaaksyon sa pagpanagtag sang social amelioration na program kon cash sang tinalikdan to nga mga binulan sa kasagsagan sang tagtaganay sang 6,000 pesos diri sa aton sa Western Visayas. Aksyon Firing Line. Panglawagon kunay karon ang ngalan sang 3 ka mga kapitan gikan diri sa syudad sa Bacolod by araman sang 3 ka mga kapitan gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Kag isa naman niya sa area sang Panay mga kaaksyon kahuluya no damo di sa 3 gid sa Bacolod, 3 sa Negros, isa sa Panay
kung naton gitulokon ini nga mga allegations, ti allegation galing kiti ombudsman nagpapanaog sang mando kauluyan no. Ginano niya na ipagpanagtaga. Action firing line. Ay nako man si Kapitan Noli Villarosa sang tangob ba nagabarakang gid ang ngalan niya Action Hands nga isa lang sa actually kuan ni sila mo 89 ini sila ka bilog mga kaaksyon sa bugos nga Pilipinas. So sa diri sa aton iya sa syudad sang Bacolod, lawagon ko na lang ni subong ha. Kay ari naman ni mga ngalan gid nila si Barangay Kapitan sang Barangay Tuoy, syudad sang Himamaylan. Si Barangay Kapitan Tizardo Tihada, mga kaaksyon na interview man na naton man diri mo. Ang isa ka Barangay Kapitan from Negros Occidental amo si Romeo Sultan sang Barangay Salamanca, Toboso, mga kaaksyon. Ang isa diri amo si Barangay Kapitan Ruel Sabikil sang Barangay Kabungahan, Banwa sang Calatrava. Bautupada itong duwak banwa. Ang diri iya sa syudad sa Bacolod amo si Barangay Kapitan Evelyn Taasan sang Barangay 11. Bawa pulupuntalan din amo no. Ang isa diri amo si Barangay Kapitan sang Barangay Tangob, Noli Villarosa, mga kaaksyon. Permita na gina-interview de. Si Kapitan Villarosa halin sa SAP pakadto sa donation sa mga jogging kag zumba sa airport. Ano pa to mga reklamo sa yatuman pakadto sa patinduganay sang silsay. Ginanato niya sang kuandri si Kapitan Villarosa sang sabat kag tingog no. So ang isa diri mga kaaksyon among taga Barangay 19 sa Bacolod nga amo si Kapitan Tito Dipon Barnuevo no. Sang dali lang. Barangay 19 si Kim Pirano no, Kapitan Kim Pirano. Si Tito Dipon naman niya Barnuevo, taga Barangay Linaw iniya, Panay sa Kapis naman nga area. Nagaisahanon to sa iya. Action firing line. So amo na ang mga kapitanes, 7 diri sa Western Visayas sa 89, pero 3 gid sa Bacolod, kag 3 man sa Negros Occidental. 6 kabulan nga suspensyon bangod sa ginaligar irregularidad nga pagpanagtag sang 6,000 pesos iya nga sak o kung ano nga sapsap, mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita lokal nga tutukan man naton sa aton sini nga pagpangalagad ang 888 Chinatown bala no. Suno diri sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI nga magapanira sila anay for the meantime. Action firing line. Grabing ego ni COVID-19 no. Damo-damo na dasang tenants mo no. Sa 888 manirado sila anay no. Sa Bacolod pabaskugon pagid mga kaaksyon ang contact tracing karon nga himo on diri according sa syudad sa Bacolod. Ti kagabi una didri na batian sa aton sa interview naton kay Councilor Rinicito Novero nga may ara sa mga pila ka mga nagpositibo sining mass testing nga ini mga kaaksyon nga hindi na makontak pa ang numero nga ginbutang nila sa ila sining pagpirma o pag-fill up nila sang form. And aside from that, hindi man matultulan ang ila sining address nga ginbutang hindi amo. Action firing line. Ay na no man nga sitwasyon tiway ginigin double check galayasang aton sa nga mga authority ini nga amo ni nga sitwasyon, mga kaaksyon ining nasambit yang mga ngalan nila tilang tawa ni subong ho kay daw di ko magsala action an 28 kabilog ining ginapangita subong ti may positive ini ahay di na sila nagkalalagto subong man kung sa sin oman kamo please lang report kamo sa authority ay dapat kamo i-isolate mo. Ti una nga ma-disgrasyada ang inyo sini nga pamilya. Action firing line.
Ito way ka mo kabalo kung positive or negative ka mo da, kay way ka mo malabot pa, no? Pero positive na ka mo gali, galing hindi lang mabuyagyag ngalan nyo dire, no? Di sagi ka mo kasalamuha karon sa family nyo da. Positive ka mo gali, kundi magdinamo, gini karon di sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sige, sa iban nga balita mag-aksyon sa ato nga pagpangalagad, si Action Marlon karon sila'y may pinakamataas iyang positive sining positivity rate iya sang COVID-19 sa Negros Occidental. Action firing line. Samtang dito sa syudad sang San Carlos, no, inagurahan ang facility man para sa COVID-19. Action firing line. Sa syudad sang Bago na naman niya nagpatigayon liwat sang mass testing mga kaksyon. Sa nagligad tong ginpatigayon atong August 30 and 31 nga mass testing mga kaksyon atong one time big time sa 4 ka lugar, 3 ka syudad kag 1 ka banwa diri sa probinsya, no? Nga ginpatigayon ang mass testing nga ini, ang Bago amo ang may pinaka-jutay kay nahadlok ang mga tao magpaswab. Action firing line. Hindi naman sila mabasol kung mahadlok sila kay inabalang tawag naton base kulang sa pagpahangop. Bala do ano man do ako gani guro do inang halos gabi-gabi dalata maning kaangay sa COVID-19 do karidandant na gani kay pagbugtaw mo sa aga COVID-19 hasta magtakop ang kagabihon COVID-19. So doon na puno naman taguro sa information gid kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Inganyo guro inganyo kag dugang nga pagpahangop sa aton sini nga mga utod mga kaksyon agod magpa-swab test sila labi na gintong mga tawo nga may ara sa mga pagsuspetso ng aton sini nga otoridad. Action firing line. Samtang i-check naton karon mga kaksyon ang pila ka mga utilities naton diri like Basiwa kag Sineco kung ano ang ilang sini nga reaksyon sa resolution nga pasar nagligad ngadlaw nga duso ni Councilor Simple Distrito nga kon pwede ipaiway anay ang disconnection sa mga tubig, suga, kuryente, mga telecommunications sining panahon sang pandemya mga kaksyon. Action firing line. Kuanta sila karon sa reaksyon kaga balikan ta karon ang nautod naton nga isyu kagabi with Councilor John Gamboa Jr. Way naton siya matawgan kagabi kay do ka damo to nagsinulod nga mga balita. Balikan ko siya karon unahon ko gid siya karon kay daw ka okay man nga kung kaysa tulutokre man kita ko nanong sitwasyon sang syudad sa Bacolod ang panghimanwa. Action firing line. Kung kumusta na dira mga kaksyon i-check ta man ni karon plus pangitaong kun iblag karon no kay may nag-report diri sa aton nga sa Barangay Bata may tagtagana ito aksyonan sang alleged nga expired iyang dilata. Action firing line. Ay siyempre kadelikado sina kon way na natuon sa husto iyang duration sang iya sining ang unod niya dira kay basi magkalahiluan ng mga tao da kag magkala disgrasya tapos basi mag-COVID. Action firing line. Yan na sang iba ni istorya ha. La City, 18 Action Radio, Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, kabalo karon ang isyo this Bacolod. Actually kagabi panitani mo pa YouTube lang kagabi kay Councilor Novero no kagabi man to gumawa this Action Radio atong ginapangita nga manag positive. Kagabi way naton matigayon ini kay gusto ni Councilor John Gamboa Jr. nga mangita gid sang audit sang kagastuhanan sang syudad kon pila na gid. Dogin basura ning iya sining resolution. May-ari man siya diri nga ginbasura man ang iya sining resolution inibalang pagsuporta sang lokal nga mga health protocols nga ginapatigayon mga kaksyon kag iban pa. Action firing line. Pero bilang ginabasura. Puno na nagurong inyo nga basurahan da sa konsiho ay. Action firing line. Sige, balikan ko na karon sa balita lokal kay maglagaw-lagaw ko kadali di makaksyon sa nasyonal gamay malang ni si Juan ganyo si Cardinal Luis Antonio Tagliho. Kundi dito ni siya na subong naga-duty niya sa Vatican sa ginatawag niya nga Prefect on the Congregation for the New Evangelization of
peoples mga kaaksyon under ini sa Catholic Church. Nagpauli siya diri sa aton sa pungsod Pilipinas kay may tambungan man nga importante nga hinon-anon. Bapag labot diri sa Pilipinas, gin swab test man siya. Uy, positive man bala si Juan Cardinal Tagle, pero asymptomatic ini siya. Ara na siya subong sa kuana sa ginatawag naton isolation facility man mga kaaksyon. Action firing line. Samtang ginsakyan ni ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang ordinansa nga gintukod didto sa kon ginpapanaog nga executive order. Hindi lang ko ka-sure kung executive order o court ordinance, the executive order ini sa Metro Manila ni Mayor Isko Moreno nga sa panahon sang Nobyembre 1 kag 2 tigkalalag bla. Way lang sa may magkadto anay sa mga sementeryo kay karon maginutok to kundi kausa naman karon sang ginatawag naton nga paglapta ni COVID-19. Action firing line. Tigin sakyan sang DILG sa sige, bilog nga Pilipinas. Way lang anay kadto spatyo sa 1 kag 2 sa Nobyembre. Pero wala man ginadumili ang pagkadto sa patio basta hindi lang sa adlaw ginsang tigkalalag sa All Souls Day kag All Saints Day kay para hindi maginutok. Action firing line. May man nga tika nga kay kita dan diri sa Bacolod aksyonan. Kaya patrol kita mo na adlaw. So san tao dila binagin magdos bla. Ano di sa aton 2 kun 1 November 1 ang tao di sa Burgos halos taran nga mga kapatyuhan diri sa Bacolod yan nagaginutok na di iya. Action firing line. Sa iban nga balita maka-aksyon sa national ariyo kay si Juan bala si Undersecretary iya sang DOH nga si Maria Rosario Vergire nagpalayag nga wala sang kamatuoran ang pila ka mga report nga ang paghatag sang absolute pardon sa kay US nga Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton may ara ini sang mga kondisyones sa tunga sang pungsod Pilipinas kag pungsod Amerika. Action firing line. Nagalibog ulo ko kon kamo guro galibog kamo anong koneksyon sang kay Pemberton kag sa kay Vergire nga ara dira sa DOH Undersecretary. Now, amo ning issue dire ginklaro niya kay nagalibot subong naga-circulate subong information nga ginhatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang pardon, absolute pardon o kon ginpapagwa sa prisuhan gingamit to lang GCTA good conduct time allowance agon makagwa ining si Pemberton nga nagpatay sa isa ka miyembro sang LGBT didto iya sa Olongapo sa nagligad pa to nga 2014 kay may ara kuno sang kondisyones sa tunga sang US agod nga ma-providean kita dire sang bakuna sining COVID-19. Action firing line. Tigin klaro ni Vergire subong siya wala ina sang kamatuuran wa ina sang kamatuuran sa inang bakuna kung may ara gid man may ara ina iya hindi na pwede nga pagmapunggan action hands kay may mandato ina iya ang bakuna nga dapat deserving ang isa ka pungsod nga maka-avail sina kay kinahanglan sa publiko subay na daya labot kun anong mga kondisyones kay ara na napaidalom sa World Health Organization nga sila na yan nagamando nga sige ang Pilipinas pabakla nyo man da sang bakuna ha kung ano man nga mga pungsod abi pero di ko may ara giman guro lainay buot guro kung kisa guro nagapugong man guro isa ka pungsod nga maghatag to inablang dinalok man Action firing line. Didiri sa aton nagligad to porting hanot ni Presidente Rodrigo Duterte sa Amerika mo di dumduman mo atong pagpauli ya sa anon aton iya nga mga US Army sa aton di ginpuntat ang mga exercises sa aton di ang yaw-yaw sang presidente ta dito sa pungsod Amerika nga mga opisyalis man ti subong ang coronavirus ang Amerika may ara na black action hands ang bakuna. Action firing line. Kung hindi ta karon mapalo-ilo ito bas hindi gid matatuod katilaw no. Di madisgrasya gid na karon no. Pero ti ining ginalibot nga istorya about iya kay Pemberton, tiway ni sa kamaturan na. Kinanglan na isa ka pungsod atagan gid man bakuna pero sulo kay Vergire before ina siya i-provide kag
inject dira sa tawo sining bakuna nga ini dapat maglabay gid sa Food and Drugs Administration o kon FDA para mapasigurado ta nga safe ini kag wala sang may maproblema sining bakuna. Action firing line. Ang pinaka-latest subong iya mga kaksyon sang numero sa pungsod Pilipinas nga nagpositive na, naglabot na sa 257,863 ang bag-o. Subong ito nagsaka naman liwat aksyon na, no? 4,935 ang bag-o nga nagpositive today. Ang naka-recover na ara sa 187,000. Damo-damo naman, ano? 66,000 naman, 455 ang aktibo. Pero ang patay ti nagakuan amat-amat man kasaka kay ara na sa 4,292 mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Action na Philippine Standard Time, La City 25 na sa aton sini nga pagpangalagad. Diri kagabi mga kaaksyon sa nambal ko na sa inyo. Ay sa kadako man nga topiko kontanin naton amo ang pila ka mga isyu gikan sa syudad sang Bacolod. Ini may angot ini nga nagalibog ang ulo ni Councilor John Gamboa Jr. kon nga ginapang butang kag ginapang haboy sa basurahan ang iya sining nga naduso nga mga resolution. Hindi literal nga ginbutang gid sa basurahan kag ginhakot sang COVID sang ano ha sang ano nagapanghakot basura gani. Gakalipat na ko. IPN. Action firing line. Ang bot sa lingon na ginbasura na blang waay ginaktuhan, wala ginpaboran, no? Ginbasura. Amo nang iyos nga tingala man kung gisa sa media la action hands, no? Nga basura to dibutang mo pareho na bla sa korte blagin. Wala gin blagin ano bla? Way na baton kay lack of evidence. Oo, lack of mga etc. Pero mag-headline ng media bla ginbasura sang korte. Magin basura. Pero mga kuan ina, mga style lang ina, no? So muna, gadibog ulo ni Gamboa subong. Gasya ka katol gid ang ulo ko black sobray mo. Nga halos mga resolution ko da. Do hindi ya pagaktuhan ya. Action firing line. Siling kuti kabalo naman te daan nga ikaw lang da isa, no? Ikaw lang da isa. Pero basi bla may ara man councilor makita nila nga do hindi gid man pwedeng resolution mo kundi basura man eh. Action firing line. Kaya may resolution man si Councilor Gamboa gani nga gakapasar man eh. No, gakapasar man. No, gakasulod man ay. Basi ini nga mga resolution guro hindi man guro kinahanglan man. Pero amo na siya mismo gusto niya klarohon. Ang isa sa ginaklaro ya tani ko diri ang pagpangita niya nga audit mga kaaksyon sining kagastuhanan subong sang Bacolod sa idalom sang COVID-19 nga ini. Action firing line. Wala ginaktuhan, no? Kag iban pagid nga resolusyon daw tatlo ni ka resolusyon ang ginahambal ya diri sa aton. Ini pagid ang resolusyon bala nga disconnection. Hindi anay pagipahanugutan nga magpang-disconnect ang Basiwa, Sineco, kag subong man ang mga telecommunications company. Gin basura man ning iya. Kag co-author na lang siya didto sa kay Councilor Simple Distrito. Tigali kay Palariho malanggali na. Action firing line. Sige, amo na ang rason kun nga si Gamboa paminsar kon ano gid bala ang ara sa likod sining nasambit iyang kagastuhanan sang syudad. Kay simple malang ginapangayo ya mo, da? Kuan man lang mo, udit malang mo way naman iban para makabalo bala ang publiko kundi nagkalalad to ang nasambit iyang pundo. Action firing line. Pero daw halata naman sa ato nga napanagtagin man niya ang tag 7 kilo nga bugas, ang mga tinapa dira kag iban pa mga noodles, mga kaksyon, napanagtagin man sa syudad. Tiko napanagtagin man diin ang audit. Daw wala na taning gusto ni Councilor John Gamboa mo para makabalo man siya bisan tod ari ta subong sa panahon sa pandemya nga ini. Pero kinanglan taman nga i-inform gyapon ang publiko sa pundo nga tax inaiyas ang tawo. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Councilor John Gamboa. Sir, good evening. Action Brian, may gabi. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may gabi. Pasensya gid kagabi, Councilor, kay kon kuhaon ta ka sa pinaka-late na ginto nga part sa program ko do basi makulang tabla sa chimpo kanugon balahaw.
So, Yes, sir. Wala gid kaso. Wala gid kaso. Thank you. Ginpakarunanta ka para maglawig-lawig kita. Anyways, Councilor, ang unan mo tong gin-mention ining party resolution audit. Anong natabo sini kag ano gintaning gusto mo matabo mo sini, Councilor? Okay, ang ginsuguran sini action Brian kay tungod nga si Councilor Dindo Ramos nagpangabay-abi nga tagaan sang dugang nga pundo o kung ano man nga mga available funds nga may ara kita nga nabilin. Nagin-mention niya ang 119 million bayanihan funds nga gin-extend sa aton sang national government nga nahimo ihatag assistance para sa aton nga mga drivers. Kasi kung may available funds pa, kung pila pa ang balanse, amo na ang gusto ni Councilor Dindo mabalaan. So therefore, angot sa sana nga resolution, nagpasar man ako, nagduso man ako sa isa ka resolution, considering nga ang tanan-tanan kami, wala man kabalo, sang matuod nga balanse sa sina nga pundo, nagduso ako sang isa ka resolution requesting the city budget officer to submit the audit or the liquidation report of the 119 million para mabalanta ang balanse. So dito ko nakita nga wala gali sila yagana. Sa prangkang sigulanon, wala gali sila yagana. Ay tungod nga wala man lang gani nila gin second for purposes of discussion. Ay, si first reading pa lang paiway na ni Councilor daw mo sina. Yeah, wala pa. Kung first base ka pa lang, wala na sa nag-second. So, automatic patay ang imbong resolution. Oh, grabe na. Ginpatay nila, wala na kami nag-discuss pa. Although sang naglikad nga duwa ka semana, sang ginpasar na montong 113 million, nagayo man gani ni sila sa akon nga kung matimo matagaan man ako ni tagaan ko man ni sila sang kopya kay nagpangabay ako ya personal mo gin-manifest ko kay Madam Imelda Williams sang budget office nga tagaan niya ko ya kopya. So nagpabaluman sila nga kung if that is the case kung ni ara sang kopya tagain na lang kami man sang kopya. Amo nang hambal nila. So gin-manifest ko kahapon o sa isa kadlaw sa Thursday by way of a resolution pero nakibot ako nga wala na ako niya nila ginupdan. Oo. I don't know for what reason kaya amo na katuma in-explicar ko man sila kung ano ka-importante ang liquidation report. Una best ginambal ko na hindi kita kabaton sa aton nga masunod nga bayanihan funds to kundi naton pag-liquidate ang 119 million ikaduwa. Kung may savings gid man o kung may pundo gid man na ang extra, baloka kung hindi ina naton pag-liquidate. Yes. I-revert ibalik ina sa national government. Yes, correct na. Importante kayo siling ko sa ila. Kaga not for anything else siling ko. Pangayuan na naton ang aton nga budget officer sang audit. So wala sila ya upod sa akon nga sitwasyon. So patay ang akong resolusyon. Yes, ang imo man ang tutuyo tani kung ano giblang gigkantuan sini pila ka libo ka sako nga bugas ini pila ka karton isang 555 gin pamakal ni. Yes, friend, kay tungod nga isa nila ka ang isa may konsehal nga gusto mangayo sang extra nga pundo. So sa siniman nga budget nga gin hatag sa aton sa national government, ang pamangkot pila pa ang pwede naton magasto kung dili pangayuan naton audit report. Kag pila ang aton pang savings o kung may nabilin nga pundo sa sina nga ba 119 million. Paano ka wabi magpartiniser sang isa ka kakwan sang isa ka pangabay naton nga punduhan ng ini nga programa kung wala kita kabalo kung tilagid ang nabilin sa sina nga pundo. Logic kayo. Kag kung may nabilin gid man no, may ara ta sang MCQ subok ba si magamit ta pagid ang sulusubrada Councilor damo sina no? Yes. Kay ginopdan ko man ako nagupod ako ya sa resolution ni Dindo Ramos, Councilor Dindo Ramos. Man, kay natibot lang ako. Si tapos to why na lang dayon? Wala na kasi isang lang nag-second.
kadua ko gid liwat-liwat si Vice Elised kadua yaman liwat-liwat may masekan. Aha. Wala gid. Pero ti ano kunong rason, Councilor, may ara ginas laguro sang gin-support nga palayag ikon nga ang way na lang inagintakol ining imo si resolution? Wala gid ko ba? Wala gid. Why gid sila? They are all silent. Ah. Although gasiling sila ya on air like Attorney Renisito Lovero, nagasiling niya kito may pangayoon si Councilor Gambuwa nga audit suportaran ko ya. Baka nami. Medyo kanami pamatian. Pero I don't know kung what happened. Aha. Kaya mo man ba sa akong mga naglilikang previous na nga duha ka resolution, gin patay man nila, I don't know why. Ano pag itong resolution mga ibang gani, itong health protocol, ano to, Councilor gani? Di ang una, ang akong nga resolution, naging patay man nila, muni bilang resolution favorably supporting the appeal of the mayor Aha. sa National Interagency nga kung nahimo i-implementar naton niya ang aton nga local health protocols Yes, kaya kitang kabalo sa aton nga mga returning residents. Di ba? Aha. Ano pala, balokan ng hambal nila? That's why tawag ko kapete. Nitpicking lang, butulingod na, mangitagid lang sang Lusot na ba? sang buslot o kung sala. Basta lang. So, Supporting the mayor, ha? aha. Tapos din-amend pa ni Councilor Dindo, ni Councilor Dindo, okay, kung we want to state our independence, hindi na lang, we will just simply request the National IATF na kung mahimo, i-implement yan nato ng aton local health protocol. Gin-adapt ko man na. Gin-adapt ko man na ang amendment. For one reason or the other, ginpatay man nila. Aha. So pinaka-simple malantani no ti magambal resolution supporting to the mayor of Bacolod nga amo ni ipatuman tang aton nya kaugalingon nga health protocol diri. Di naman malala ka simple gurong ginapangayo mo kon ang tawon ko sige pak pasar. Oh, okay ayos na. Daw wala na tani Councilor no. Thing yes, health protocol Abian Brian inang action Brian. Protocol, health protocol. Aha. Kung isipon, ito man ka-importante. Aha. Kung isipon mo, gusto mo nga ihuguton pagidbing pagpatuman sa health protocol, nagapabor ako, di mga mo sila dapat approve without thinking na nitanin mo sa mga kinaliya nga type like Councilor na resolution eh. Correct. Misplace ang ilang argument sa counseling nila kung aprobahan tayo subservient kita to the mayor. Dali lang. May rason mo sila. Express gani kita ya sang atong independence. Now, whether we are helping or we are against. But the fact is, by this resolution, nagahambal kita yan na may panindugan man niya ang sangguniang panglusod. Ang siling niya sa amon, we are subservient to the mayor, inferior kuno submissive kami sa mayor. Galing. Misplace kayo, gakatrapo, gidbalaya kayo nga diskurso. Kaya isisipon ta, executive kag legislative, lain man nga branch mo. So, dapat may araman ka mo nga side Councilor? Yes. Damo sinabi. Amo na yakong tani dapat. Para daw hindi ibot silingo nga daw pabaya lang ning konseho. How do I ni sila labot sa gakatabo sa Bacolod eh? Amo nang imo tuyo tani guro. Yes, and to add more weight. Dugangan bala namon pagit ang sulat sa aton nga mayor bulik. Nga ang sang kunya panglusod nagasuporta. Yes, correct na. Can you just imagine kung mahataho na naton sa national IATF with the support resolution coming from the Sangguniang Panglungsod kundi nag-ululubog at bugat siya. Yes, correct na. Sa pareho sa ginahimo ni Long District Congressman Greg Gasataya kung anong ginahimo sa syudad sa suportahan tani manawag man sa to sa national kiti mas lapit pagidto siya. So daw nagbugos ang pwersa sang Bacolod non. Daw man ang pinaka-point naton diri, Councilor. That is correct. That is correct. Amo na kung tani ang aton nga tinutuyo. Pero I don't know. This place ka ni argument just to find fault. Pagkatong katatlo, pag ikakalamutan, pag Sir Brian ang ikatatlo. Are ha? You know what? Kaya niara ako resolution. Amo-amo. Kaya hindi ganda ni amo-amo, kundi the same intent and purposes. Context, abe. Ang context parehas gid. Ang main context, ang main gist,
to our resolutions nga ginapangabay nato ang ini nga mga public utilities Aha. nga suspendihon anay nila The same man ang ang pagpanukot. mga references. Abi, mo amogid. Yes. Mm. Ang pagpanukot Mhm. kag ang unkaton anay ang pagpangutod. Aha. Kay tungod nga may ara kita nga kuan nga krisis. Na ara kita subong sa kuan sa quarantine. Yes, yes. Aha. Now, would you believe na ginpatay ni Milaya o gintago niya sa Committee Chair on Public Utilities, ginaccept niya lang niya for what? Typographical error. Uy? Ang Senate Bill number bala, nagliwas lang. Okay. So, Nagliwas lang. so ano natabo sa to? Motong ginhimo na lang gintabid to sa kadistrito or nag-ayo kagad nga i-co-author ka to, maupod ka to sa iya? Nan, ginpatay ni nila ang akon niya, ginaccept ya. Waya ginaksyonan, gintago ya, in other words. Kag sa paglambot na ya sa resolusyon ni Councilor Distrito, which nga ginmanifest ko ha, Yes, yes. nga ang ayoko tani sa ila nga i-consolidate na lang ang duwa ka resolusyon. After all, the request is the same. Aha. Diba? I-consolidate na lang subject to style. Nan. Pero patay nila ya, gintago iya ang aton nga resolusyon sa iya kay distrito, ginbaton ya, kag gin-accept ya, kag ginaprubahan nila. Okay. Probable ka, bonwa, wala gid niya siling ko bahid politika. You know what I did? Nagpangabay ako ya kay Councilor Distrito, ma'am, considering ang aton nga resolusyon are exactly the same. Aha. Exactly the same. And with the same intent and purposes. Pwede maging co-author man ako sa imong nga resolusyon. Kumbaga na kung nagpaidalom ka na lang, upod na lang ko na, co-author na lang ko na, kaya pariyo man ang tinutuyo ta daw mo sinaamin, ha? Yes, wala politika. Regardless of our political affiliations, basta mayo. Updan. Pero sinong una nga nagtukod sinabi councilor nga resolution, ikaw o si councilor distrito, or nagdungan na gid ini? Nagdungan lang gid ini, but I was given the floor first kay ginsabit ng ako nga resolution to as early as Monday pa lang. Okay. Lunes pa lang niya sang aga ginsubmit ko na ni. Kaya mo na sang nagapangabay sa akon ng mga upod mo. So Lunes siya first thing in the morning ginsubmit ko na niya sa SP. So in other words, nakauna ako ya file. So gin-take ini nga akong resolution ahead of the resolution filed by Councilor Distrito. So din ka kita banwa basta maayo ya ginaupdan ta. Pero I don't know the rationally. Basta sa ako niya gani siling ko, this is pure and simple trapo politics. Grabe, no? Trapo politics gakatabo sa imo sa pananawan councilor, no? Yes, the tyranny of the majority. Grabe, no? So anyways, next time siguro careful ka gid guro sa pagpasulod naman liwat kay basi gamiton ko ng word ginagamit mo. Basi patyo naman blaw. Trapo politic. Majority at tawag na naton the tyranny of the majority. I see. Anyway, sa gusto ko man gani gid magwa sang side nila kung anong pinaka rason gid sini. Galing kay subong na explain mo naman gani nga iban way man supporting gani nga mga mga rasones kung nga ang gina pang basura ining resolution kay kumagambal kita resolution do hindi man ipariyoya sa ordinansa kinanglan ginaton padalman ini kay may mga penalties so kun ano padira nga mga revision mga amendments kung may kinanglan gid man may mga old nga mga ordinances ini resolution only councilor no? Yes, because this is only a personal sentiment of the author. Nga ang kalabanan niya, gilabaton na lang na. Kaya tungkol nga respetuhon man naton ang tungkol man naton nga konsyal. Kaya because iyan na yung mga personal nga sentiment. Di all the more, siling ko, health protocol ang ginambalan, moratorium ang ginambalan, patyon mo kaya. Grabe pa yun. Anyway, so yes, go ahead, Councilor. So, amo man lang ako na. Just to show how petty and how trivial. Sige lang. Nagkadlaw gani ko, nampot gani ko. Tuloy ang akong reaksyon. Nahalamot. Nandun nahampot bala ko. Tikwan pa. Sa ilang sa ilang actions, ha? Tikwan pa da. Sa ilang actions. Resolution pa mora. Kay resolution patay pa more gyapon. Yes.
You know what? They will never, these people can never deter me. Siling nila nga, kanong ko nila, they will, siling bully me around, no? Tatlaw man lang ko na. Wala na tatantuganay. Do intimidation, abi, no? Yes. Ano mo sininga sa tuwi. Ati kung tantuganay, do ayawan sa simo, kay subong dan virtual ka mo. O, tino. Biskan ta, siling ko, kung biskan sa session pa, hindi mo ko yung magbato, makuob man lang ko. Why gin man na dapat ya matabo sina. Binangigay lang niya, linalisay lang, patasay tingog, palabaw-labaw sang ihibalo, kagang kung anong unod sang sinibi nga discussion, why lang niya kuhitay, kilay naman ang istorya, no? Yes, amo na iya kung taning mo, ta sa sanggol niya panglungsod, hindi nga punggan mo ya ang diskusyon. I-deliberate niya sang insakto. Nablaya nga ang sistema, sinada kung taniya, just talk on the merits of the proposed resolution or the proposed ordinance, o hindi ya kay siling nga taguon mo. Pero do ka okay patutani kung may mga deliberation, may rasang interpolation nga natabo abi kag ginbasura gid inagro daw goods ka pato kay do gid ka pasarba galing kay way pa gani kasulod ang isa ka kamalingking sang imo nga resolution gin pang basura na daw mo na. Yes. Kag gina-accept ang kalabanan. Pinabaton ng black kag i-archive taguon na lang. Sadyang obra, no? Sige ka. Oy kamay may mo daw. Ako yang gusto ko gidari gapamati manisla siguro sa akon. Ati ara. Oy ano ko da diskusyon lang ta. Amo lang na aton, pero hindi niya pagtaguon, hindi niya pagpatya, wala pa ganit kaya deliberate ang inang isyo. Galing kay tapason nyo na ya. Sa imo pa lang guro to kon sa balita pa sa headliner plan do way pasaro sa ila ti mo na hindi na ta magbasa sa context niya. Precisely, without reading, that is why ang tawag sa naton that nitpicking. Without reading the actual text. Kada majoring bala on the minority, majoring bala on the minor sa. The correct term there really is nitpicking. Wala mo pang nabasa gani in context to, hindi ka na. Kaluoy man kay Councilor Gamboa, no? Hindi kaluluoy gid kayo, Brian. 3 years mo nang lapit naman lang 2022 mga 1 year na lang guro no kag mga pila ka months lang masagamsam na dugay makaluwas ka na gid manda councilor makapaway na ta. Pero okay, gapangahig pa. Ay, hindi. Walo ka mo di man kung tani ang obligasyon sa konseho mo. Yes, Di ba? Amo man lang ang balko sila nga let us craft legislation in support sa aton ng mga frontliners. That is the main duty of the legislator, to craft laws, to craft measures, to craft policy directions. Wala nila ginatagaan na ligwa. That is our primary role at the Sangguniang Panglungsod. Pero tayo mga, before ito mag-wind up, may mga musta na lang. Kung kumusta na ito yung nagligad, ito nga nabuyagyag mo ba lang at 2,500 na vaccine na kwanto, vitamin nga ito? Tida mo, pag naganda sinulod sa akong information na Brian, pati na gani ng mga oxygen tank ni, din purte ka mga barato, galis ni kayo. Na dalaman na ito gali? Dala pa bago ko lang sinilang hapon, no, may nagtawag sa akong supplier. Major supplier. Kaya ang bili abis ang oxygen tank. Ang sinibili ang oxygen regulator. Ay, gali? Gidya overpriced gidya kaayo tanan-tanan nga ding item so kete ilapitin man lang ko nila sang mga informasyon. Ti basi makakuha kada galing ka budlay masi mo kwa documents no basi mayara kada mga dokumentos di pa balaalan ta dayon di kay kinahanglan man na makabalang publiko mo. Yes, that is correct. Amo na siling to mayara ako as Brian no kun maginduso ako nga kapsang sa lamang sa amo man nga sesyon ini transparency law. Transparency bala nga gina-require na naton di posting sa mga budget, project expenses. Yes, oo. In accordance sa freedom of information, disclosure of public records. Gusto ko na ni sang first reading, ginbaton lang anay. Kuti sige lang, patunan nyo lang anay. But I hope nga ma-discuss ini naton on the merits of the ordinance. Kasi amo nini subong nga ginayos ang tawo sa aton mo. Yes. Hindi bala, transparency. Tagsiling ko man sa ila to sa nagligay kiti siling nila kuno hiyatag na lang na yan nato ng prerogative sa kay mayor. Ang discretion bala ang power to decide. Yes, correct. Si Balukas Panwa ang new normal subong siling ko sa ila
dapat it should entail bala siling ko multi-sectoral collaborations and interaction na. Action, oo. Nadudla na ta sinisang PhilHealth scandal. That we need to regain back the trust ng aton pumuluyo. Kasi admittedly, pero tigid man ang duda subong sang tao sa aton. Yes. Ng mga opisyales, di ba? Dala ka The na issue on corruption. Ha? Dala ka na da kay ginapangita. Dala ko Ganun kaya nga, Oo. opisyal ako sa syudad. Oh, correct na. Dala na ko da. Kung kaganing kakatabo bala sa bugos ng Pilipinas, may mga PhilHealth scandal kita, etc. Tanan-tanan Wala lang. to. Oh. So, ikwan na naton, doon na naton ang mga private sector, ang mga civil society, ang pumuluyo, Aha. no? Hindi siling naton nga kamo lang kita lang sa gihapon, hindi ka nakita ang issues ang fight kontra COVID. Inatugan na nila ya si Mayor, na ikaw na lang kaya Mayor, bahala. Can you just imagine? Amo ba lagi ako the same argument nga agin patay nila ako nga resolution? This because nga siling nila, let's give it to the Mayor to decide for us. Can you just imagine? Correct na. Amo ng argument nila nga hindi na naton pagpaintranda kay iyan na lang na yan ni Mayor, siya na lang na bala kay paloman kita nga ang iya nga tinutuyo kaayuhan para sa syudad. Yes. Hindi kita ya ka-intra. Hindi iya ka-intra sa dunyang panglungsod. Amo nang takoda nga pamangkot. Pati kita, hindi na nila iya pagpapaintrahon. Palantawon mo sa sitwasyon, abi? Yes, partisipahon ka to na. Amo na, ilan na gusto, I don't know why. Sige. Anyways, Mayor, Councilor, salamat gid si mong time. Pasensya gid. Hindi, wala gid ka. So, Sir Brian, pasensya man, kito ka passionate lang pala sa akong mag-explain sa liba. It's okay. Pero, panwa, pardon me, ha? Pardon me, but, tawhay lang ini nga pag hinunanon sa hindi nga mga isyu sa aton. Ari gamay lang gibe nga ko reaction mo, gamay lang kagabi una diri na batian sa Action Radio Bacolod. Na-interview naton si Councilor Renisito Novero. Kundi nag-mass testing kita, na? Do 4,300 plus ato. May ara gali isang masubra 20 councilor ho, kamanga nag-positive. Nga hindi na malocate subong, hindi makontak ang cellphone number, kag ang address daw hindi magkalatultulan. Any reaction sa sinibing nga pag-handle abi sa ila sini? May ara ka na mismanagement and incompetence. Ano na siya? Butangan tayo sang amo giniginayo ko sa tuanay pa lang. Let us put people who are considered experts sa sina nga bagay. Hindi ya politiko. Experts in medicine, experts in IT. Kitingin ang contract tracing is IT nanta siya, di ba? Yes. Ang importante na kayo may IT expert kada nga makabutang ka makaobra siya bla sa kwan sang design and platforms. Nga ang tanan-tanan na tawo may records. What will you expect when you put people there which are untrained, incompetent, Yes. and wala know-how. Kundi magbululuyaso gid lang, but mo na ginambal ko sa una nga, why don't we put people in your committees? Kating ginambalan di committees mo. Nga ang butang natunda mga professionals, experts, kag may in their own respective fields. Kita yung mga konsyal, bulig kita na sa ila by crafting. Makraft kita yung resolution in support ordinance sa sining ng mga frontliners. provide the funds ngita ta pundo. Yes, mangita ta pundo. Ay kami kakto gid Brian, kay kami ang the power of the purse mo. Yes. Kay konway ka muna karon sa konseho da, di ko maghatag gani isang emergency power to the mayor gani, di man kagiyo si mayor gani mo. Ti dapat amo ng trabaho nyo lang na, mo sila na. Hindi gani na iya siling ko nga dugangan no pag emergency power ang aton nga mayor. Hindi sa mga paglocate mula sa mga funds, paglocate sa mga kung ano-ano dira, din ta makuha dire, ano mabulig sa konseho di. Amo tanin trabaho nyo, para mo sina. So we will require the department heads. We can request the mayor. Mayor, abi, antes kami mag-approve sa dugang pag ginapundo, abi, pagkaya kami yan, listahan nyo da, kung nandun mo ni kay sila man ang gakwan, expense sila gagasto. Sila ga-procure, sila ga-bakal, kag sila man magasto. Di kundi kung tumunga kami, naghatag sila sa pundo nga gasto nila, kag inugbakal nila, di kundi magsiling kami anay, pangayo kami anay, bilistahan, kundi ni siya dagagto mayor, kay palo ka, in the spirit of siling ko, being of prudence, and prudence at least, pag
gastos ang pondo sang naton kapan sang syudad kapit tagay kami anay pilista iskan rundown na lang kasi hindi mo man na makuha right away Yes, correct. ang liquidation report tapi rundown na lang anay para may kuan kata may Nantawon. idea kami kung di na to ang pondo naton naging pangatag sa imo. Sige. Nan. Anyways, Councilor, salamat gid sa mga time. No? At least sa mga gabi, may mga bag-o kita yung mga information to the public nga need nila mabalaan na lindra sa imo. Councilor, salamat sa mga time. May gabi. Yeah. Salamat gid Action Brian kag sa tanan nga nga pamati ha may gabi kag halong gid kita tanan Yes, sir. tanan may gabi. Mabuhay ka, sir. Action Firing Line. Amo na to tanana, no? Ang ginpalayag ni Councilor John Gamboa Jr. Ang akon basura lang niya, iyagin patay gid mo. Amo na nami gamito naksyonan. Action Firing Line. La 7:55 pagbalik naton ang nasakupan sang Seneco. Pamati kamo kung ano ang sabat sang Seneco sa resolusyon na nga ginmention di kay na nga kung pwede ipaiway anay ang disconnection bangod sining panahon sa pandemya. May taga Seneco kita nga lambuton sa mga gabiho. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Just a little. Maayong gabi sa mga utod naton, Rosalie Guadalupe. Abalya, incompetent na siya, kabutigon niya. Zinaida Tumayan, di na tuman, daligid lang ha. Si Jesus Doug Cage, nag-monitor sinima tiniyon. May ideya kita kung mga pila ka bilog positive diri sa Amon, Barangay Granada. Kay sininga hapon nga pinalumba 3 ka ambulance sa city pakadto diri Salamat gid. Sige, check natin. Salamat gid, sir. Rose Guevara, thank you man. Rapido Linta Buaya. Grabe. Pero di man nga ngalan sang isa niya. Rapido Linta Buaya. Ginapahambal na nila tanan kung gapamati kamo permi hindi na sila one-sided. Lang pare sa iban nga. Ay kami tanan ginapambala di why na diya sa one-sided. Diya salamat gid. Zinaida Tumayan kabudlay gid kon maayo ya katuyuan mo hindi sila gusto bisan sa sigihon gid pumuloyo gaanto siya ahay dugay ma-eleksyon liwat. Gusto niya mag-eleksyon. Nel Oy Retuele, incompetent base ikaw kansilor. Tapos gid Rosalie Guadalupe, to be fair, Action Bray, sa rason sang SP hindi kay iya lang side mabalaan. Kami diri tanan ginapasabat ginadamon, ginapaway na di gina isa-isa lang. Sonia Yolingo de Los Santos. Ano ila sang una ginahimo how nahibalaan niya kay kontrapartido ka balikda ang inyo ginahimo sang una sobra pa gani sa karon nga reklamo ka. Tapos kay Councilor. Zinaida Tumayan, may mga sumulunod na nga hindi gusto makakita ila sala. Jen Oisi, sir, good evening, Sombray. More than monitor always, ha. Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor subong sa banwa sang Morsya. Si Kativer Araman, Ima Rojo Aguilar, Francisca Puso Madirazo. Good evening mga ka-aksyon from DC to Alihis. Salamat, gid. Tere Pescante Alohita. Good evening, Action Brian, watching from Mandalagan. Mary Jane Mendoza Raman. Si Batjo Bats, nice one, Councilor, balbala sila. Miski ikaw lang isa, pang booking nga sila. Amo nang sala nila, kay ginpasulod ka pa nila. Abi nila, mahipos-hipos ka na lang. Sang ginahimo nila. Good PM, Action Bray. Pero tema ni sa ho. Daligid lang, maigaham ko, gamay lang ha. Si Arms sa Katonina Huluat. May gabi mga ka-aksyon, watching Regenta. Salamat. Rosalie Guadalupe, okay, nabasa ko na. Rose, ginapasabat na di sa piyak nga grupo. Gaway mo lang guro tabuan kung kaisa. Good evening, so Brian, idol ka gini papa, pero migid siya kapamati si mo. Ginave Valiente Gisman. Heaven, Araman. Rapido Linta. Buaya. Good evening, Action Bray. Ari dire kapamati sa
mga pulahan. Pamati mga pulahan nga buhay. Ma-comment naman na wala pulos. Mga brown envelope lang mga ginahulat sa mayor nila. Parte pa gining isa. Merly Gonzaga, good evening, Sir Bry. Monitor lang kami sa alihis lang. Stay safe. God bless lang. Salamat. Joshua Dinatuman. Dalang. Si Joshua Mendoza, Chakto gid councilor, wala bahid nga politika basta yung Chakto opdan gid dapat nga sagay man ta sunod sa ila kung sala man nano na. Gusto ko lang klarohon, kita diri ag interview lang, no? Kay may interview na. Muna siya. Corazon Parag sa Binancio. Good evening, so Brian, always in kami pamati diri sa barangay Pahanukoy. Gusto lang namon balaan kon na trace na mga positive nga nagpalanago. Thanks God. Ginapangita pa sila. Palanago gidya. Oy gululuwa na kamobi kung sino man tuman. Josephine Lobaton ay si Tita na naga-monitor subong sa Villa Estefania. Hi to Abot and Mag and sa mga kids dira, no? Keep safe man dira. Rapido liwat tambalya basi ungaw naman piyak nga. Pahumutan niya naman mayor. Biskan padalagan niya hindi kami boss. Amo na pirmi perde ang balya wala sa gabasa comment pero bakalo siya party itlog 1/4 ginapakaon LSI. Parte man si Buaya man niyo. Buaya. Buaya ngalan niya no? Leo Corniha, good evening, Sobray. Ari naman kami diri ga monitor sa Charito Heights. Gasuporta kami sa imo programa More Power. Salamat gid. Ray Jantan Villalon, good evening, Sobrayan. Watching man subong sa Tinion sa Purisima Manapla. Great lang si Sir Dennis Richard Tiboroma kag sa San Enrique na kag si Anthony Jones Tabulong Havilio sang Kawayan. Mga energy funds na sa energy clubs. Grabe. Salamat gid sa inyo. Manuel Taala de la Peña, Councilor Wilson Gamboa, dalagan pagka-mayor next election para magbago ang panggobyernuhan sa Bacolod. Let's try the younger generation of our local government. Bao, may mabuto na si mo Councilor diyo. Si Rosalie Guadalupe, tindugi ang kabutigan mo. Allocation pa lang gani na bakal na dayon. Si Rosalie. Councilor, allocation pa lang na bakal na dayon. Sadyagid. Salamat anyways Madam Rosalie, no? Bernard Tabino, amo na gani nga may nabilin pa nga councilor nga vigilant. Amo na ang 15-0 daw labo na, hindi na dapat magpainto liwat panos na ang 15-0 councilor Gamboa. Good job. Subong gid ni nabalaan sang pumuluyo may basihan na sa 2022. Rosalie Guadalupe, transparency ni nga aamok sisilin mo, wala mo gani na liquidate kabutigon gid sa imo. Bon subong ko na nabasahan to, no? May mga liquidation man si Councilor Gamboa ginapangita before mo. Sadya. Jero Ruiz Perwilo, paglaban mo sir. Mangkot siya. Si Mariging Bauson, Budlay Councilor Wilson Gamboa, kay ikaw lang isada. Hi. Go lang Councilor, ipaglaban mo ang tama. RJ Flores Lara, wala transparency. DJ Juna, Idol Councilor Gamboa, go, go, go. Manuel Tala de la Peña, if that's the case, we can say baby PhilHealth. Sadya nga obra ini. Si Sonia Yolingo de los Santos, sang chimponyo ni Monico. Amo man na basa ko na kay ina. Balos-balos lang. Attorney Ziralva. Mayang gabi, nabatyagan ko ang si Bilin Salao Armano. Ambal ni Ziralva, nabatyagan ko lang ang nabatyagan ni Councilor Gamboa. Amo ina ang masakit kung ikaw seryoso sa imo trabaho. Tapos ang iba niya, kaupdanan mo sa konseho trapo, tradisyonal nga politiko. Amo ina ang tunay nga trapo makita mo lang sa lugar nyo kon chimpo nasang eleksyon. Puwerte. Si Kyle Che, good evening action. Good evening landa sa mga team Bugos sa Bago. Uy, ano ini? City Negros Occidental. JM na piyesa Jenray Bilinia,
Justin Adilantar, Willie Canoy, Jen Raymond Tibon, salamat gid ka action. Ayos Si Batjo Bats, konsehal, mas mayo pagid na ipabitag or iparafi tulfo sila. Dalan mo tanan nga mga ebidensya para lang maaksyonan sang DILG National kay ang DILG Bacolod daw mga alaga sang mayor. Tanda pagid si Bats Bats. Ay nako. Rosalinda Arellano Espader, nabasa ko na, no? Si Sonia de Los Santos, ano ila sang unang ginahimo? How? Nahibalaan niya na kay kontrapartido ka balikda. Nabasa ko na kay ila. Di na tuman. Sa dalom naman kita, no? Alright. Rapido, linta, buaya, mga pulahan, ari na nagkumod. Nerfin Nebs, good evening sir. Ano katuod may biyahe na kuno sa Monday? Daw ay pagid-report na. Rodney Carrion, good evening sir Bray, patamiyo lang Carrion family. Salamat. Din ang Carrion family man, lugar tani para namin. Si Chris Vilma Reyes, good evening sir Bray, monitor lang kami sa East Homesteria, Barangay Stefania, Bacolod. Norma Ohoylan, good evening sir Bray, monitor gid kami Action Radio, more power and God bless. Sige. Sir Edwin Pineda, man gani naga-monitor man. And Jurex din na to man. Ribatado, good evening Action Brian, naka-tune in kami sa Family Ribatado diri sa DSB. Mick Hias Kapitle Arapman, nga monitor sa Talimagaw. Si Jen Philip, pa shout out Action Bray from Sumag. Mayang gabi Sumag. Rose Guevara, Action Bray, greet ko ang father ko nga nag-birthday sa 72 na, no? Porok Maria Ilina, Barangay Dulao, Bago City, no? Kaya keep safe, salamat. God bless. Enrique Cabaylo Subaldo Jr., good evening Action Bray. Ari always kami nag-monitor si Mama Titing Valencia, Novi Valencia, Lance, Kisha, and Zayan Mathio. Salamat gen. Ay naglumpat na lang. Zinaida Tumayan, Action Bray, para tigali ni sa Sineco ang kuryente di sa poste Barangay Dumanan. Porok Santo Niño, sangyad di sa Block 30, budlay na makuryente di Pumuloyo. Di madugay nga ini maproblema kadtuan gid kaubrahon gid kay magpangutod gani sang kuryente aksyon agad. Sige mo nohon ta na karon na. Si Peter Imnasin, no? Ocampo. Good evening action sir. Bray, monitor kami Barangay Villamonte, Tamyaw lang, Papa Carlito Lukot. Pamati subong simo always gid God bless. Jocelyn Libodis Puharapman, Grace Lo Raina. Good evening, Action Bray. Keep safe lang, monitor di sa Deka Homso, Barangay Kabog. Sige. Jody Pinasas, NJ. Action Bray, may gabi. Pamatigi kami sa imo gabi. Diri sa Ayala, Alabang, wala budget kay basi ara na sa bulsa. Greet lang, Pinasas family sa Akishola, no? Village, Barangay Villamonte, Bacolod. God bless sa inyo, idol. Salamat. RJ Flores Lara, Amulan station nga kay Transparency, more power Action Radio. Salamat gid. Olive Prado Gargaritano, good evening Action Bray, watching live from Riyadh, KC. Happy weekend, stay safe. God bless kag ikaw mandira. Mangkot lang ko Sir Bray, may okay sige. Mabel de Los Santos Desendario, amo na kay nag-mass testing lang, wala gid proper planning and management. Diin kakita nag-testing tapos ginapangita pa ang mga subject kon diin nagpalanago after testing. Ay sus, ko mo na gani nga kita na lang mag-distansya gid sa tao subong. Kay base masugata tani sila ay palayo gid lang, na. Ramon Azero, Action Bray, good evening Action Bray, pila to bilisang food packs 40,000. Tiyan mo ng liquidation nga nagpangita ni Gambuwa, tiway ta maihambal. April Montero Palma, naga-monitor man. Ikaw na lang padalagan, Mayor. Mayor ka na lang kuno Gambuwa ay. Si Joy Rene Inocencio Matiliano, good evening. Si Moliham Niere, good evening Sir Bray. Mangkot lang ko kung tuod gid bala nga may biyahe na sa mga jeep sa Monday. Si Irene Galea, watching here from Mandalagan.
I-check ta na kay way pagid sa may nakagwa nga information. Check ta na karon. Krisha Rodriguez, good evening Exombray, watching live kami diri sa Sigasco. Patamya lang family Rodriguez, good health, halong git always Exombray. Salamat kamo man. Mayor Bing Yos Konsyal Gamboa, basta ang insakto himo abla sila ya kay isa lang na sila sa tanan katuhog. Di ko mabasa nga apelyido mo di. Grabe pag yun ang apelyido mo. Si Maria Asop Araman sa aton sila pagpalagad. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8:10 na sa aton siring pangalagad mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Life Extension Vitamin D3 ginaindorso ginaton sa inyo ha, ini pampabak. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Sige, manamyaw kita dugang sa aton sini nga mga utod sini matinion si Bokyas Aiko. Good evening Exombray. Watching from Silay, kaupod kay Rodolfo Aiko. Si Mari Asop, Action Brian, good evening. Delikado gid ina kon hindi nila malocate ang mga nag-positive. That's why, Kirk Oliver Sasi, good evening Action Brian. Mamangkot ko Action Brian, pwede lang kagwa-buwas kung may company ID. Salamat gid Action Brian. Basta may company ID kag makadto ka sa trabaho pwede malang gid na, Si Manny Villaflor, good evening man dira sa imo, God bless. Si Diding Orias, mother ni good evening ma'am ni Dr. Sarion niya. Every night nag-follow ko sang firing line. Maskin sentido common lang bala naton. Hindi na ma-trace ang positive sa mass testing because wala ma-organized maayo. Dapat kada tawo nga gina-testing kuhaan or lantawon ang valid iya nga ID, no? Tapos ipa-photocopy mo na, ipa-xerox mo na photocopy mo kagi stipliran na ginasulatan sa ang form bala. Maskin wala na sang telephone number malocate gid. Tapos kada test sang mga tawo gina home quarantine lang. Swelduhan ang tanod para mayroon sang day and night nga mabantay. Reshuffling tikay may wala man kita sang isolation ka community transmission na nga naga mass testing ini. Lagaway sa mga nag-testing nga wala pa ang result, naglagaw na guro. Tanan at halos gid. Bisan ang iban guro dira ti nagpating iban ti waygid. Action Firing Line. Glenda Logares naga-monitor man sa barangay Punta Taytay. Si Sir Archie Ray Alipalo naga-monitor man, nagapanghagad na panihapon. Sigurado kung imong minyo na subong rin nagamak na naman. Action Firing Line. Last 8:13, Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. So, daligid lang. Kay nagligad nga mga inadlaw, si Councilor Simple Distrito, may ginduso yang lawagon ko gading ngalan ni Councilor John Gamboa kay co-author sa gani sini. Nagpasar o nagduso sa isa ka resolution nga nagapangabay sa tanan nga mga utility companies bala. Kanga isang Seneco, Basiwa, Smart, PLDT, Globe, Sun. Kagiban pa nga dapat ipaiway ang mga disconnection
tubtob sa Disyembre 31. Action firing line. Lawig-lawig gali no? Palayag pa diri ni distrito nga ang katapo sa sagunang panglungsod. Pangabay kag kabay pa nagalaom sila nga antes ini balik ang mga pagpangutod abi ko naka-recover ng pumuluyo gikan sa COVID-19 nga situation ta subong, no? Suportado ini isang halos tanan nga mga miyembro sang konseho diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Now, ginpang-mention ko diri basiwa tubig kinanglanon gini sang tawo gidya, no? Kuryente diri sa Bacolod, kita halos tanan subong nga magluwas sa mga nabukid nga porsyon abi nga wala pa sang kuryente tido ka okay lang. Pero sa tanan nga nasakupan nagaayo nga kon pwedeng Seneco hindi anay makapangutod abi. Action firing line. Ang smart nato naman yung mga cellphones naton ati ang ulot don dire kuan malang ina balang ano tawag sa gani ang imo nga paggamit bala di ka na mag-load bala ho, no? Bayaran ka na bulan. PLDT, tiyan mo ning PLDT naton sa mga telephone naton dira, mga signal, mga wifi, Globe Sun, tamo ning mga connection, ano? Action firing line. So, unahon, kay kabalo ka sa mga cellphones naton yang iba niya, bakal man na load, may tagpulo pesos gani, may 15. Depende kung anong gusto kada kuan ng load mo, no? Ang pinaka-importante gidriyo man ning basiwa kag Seneco. Now, ang Seneco hibaloon naton abi kon naka-meeting sila or ano nga sitwasyon makiri ay hanisang Seneco nga hindi magpang disconnect abi basi bla abusaran man si iba naton nga mga uton nga di na lang gid magbalalayan total way disconnection na. Action firing line. Isa man na sa problema ko kay naton rather kay basi karon kun di magpangutod si Seneco kag kun sila naman i-penalize karon niya sang naga-supply sa ila anong ibayad nila to sa supplier man. Lines of firing line. Sa aton nga linya si Sir Roel Venos makaksyon sang Seneco. Sir, good evening. Mayong gabi, amigo Brian, kag sa imo nga pagpalamati, mayong gabi man sa inyo nga tanan. Sir, salamat gid sa imo nga time. Kapag ka pasar sa nga resolution nagligad to nga inadlaw, kadamo na sa pinamangkot kung anong sabat kuno sang Seneco dire basiwa kag doon mo lang ning duha ka concern gid mo. Mga smart PLDT Globe Sun daw ang iban diri load bala ni halos kalabanan. Pero dire kita sa importante gid nga ginagamit sang tao Seneco. Kalambot naman sa inyong resolution, sir, no? Nakabasa na kamo or anong sitwasyon? Yes, ako personally, amigo Brian, nakabasa na ko na. Kag una sa tanan, ako yung pasalamat ko sa sangguniang panglusod naton for sponsoring that particular resolution. Kag it's very good gid nga nanawag kamo ang inyong station kag nakipag-angot kamo sa amon diri sa Seneco para mas maklaruhan naton ang ini nga bagay, no? Kay kabalo ko, as you said earlier, ang kuryente importante magid sa aton nga tanan, no? Yes. Kag of course kabalo kita kung ano ka significant sang role nga ginahampang sang kuryente sa aton adadlaw nga pangabuhi. Okay. So nakuha nyo ni Sir Subong nakaulo istorya naman ang Seneco abi, ang management, the board, kung paano ini itrataron nga sahi sang resolution? Yes, in fact, no, sa mga nililigad nga inadlaw, actually kami sa Council of Managers or ang tawag naton nga COM or MANCOM, Management Committee namon, we already conducted meetings to discuss ang ining resolution. Yes, sir. Kag ako pahibalo ko ang mga listening public nga in line sa aton ginatawag nga implementation of the modified enhanced community quarantine. Yes, sir. Diri sa syudad sa Bacolod, bilang sabat sa nga resolution, ang Seneco will temporarily suspend its disconnection. No? We will temporarily suspend. I would like to give emphasis on the word temporarily suspend ang amon nga disconnection, ang amon disconnection services effective sang pagtugod na mon meeting sa nagligan ni inadlaw. No?
Of course, kung mag-change man gid ni or maglain man gid ni ang ining amon nga implementasyon, we will take notice kag we will inform the media, amigo Brian, pabalon kag gid namon. However, we would like to emphasize lang nga sa syudad sang Bago, munisipalidad sa Murcia kag Don Salvador Benedicto kag sa syudad sang Talisay kag Silay, ang aton mga area officers will continue with the regular operations. I see. Okay. No? So ang Sineco, we will remain open for payment of bills. So good Lunes hasta Biyernes, alas 8 sang aga hasta alas 3 sang hapon. Kag please take note, voluntary payments are strongly encouraged naton to avoid accumulated bills and for Sineco to sustain its operation and financial obligation with power suppliers. Ang purpose ni para ma-ensure naton ang continuous electricity service, especially during this pandemic. Actually, amigo Bri, ka-itsindigid ko na, we really understand the plight of our member consumers tungod sa sini nga COVID-19 nga pandemic. Pero i-emphasize ko lang nga pareho sa inyo, pareho sa atong tanan, no? Ang state kag wala kami dili kami nakaluwas, no? Kag in fact, Sineco is also suffering the adverse effect of this pandemic, especially that our service disconnection activity amo niya usually get-trigger sa atong member consumers para magbayad. Yes. No? So while other electric cooperatives, isa pa gini amigo Brian ng kamatuuran, ng iban nga mga electric cooperatives bala sa Region 6, no? Kag all over the Philippines in fact. No? Amo na ang balato, no? Ang mga electric cooperatives sa Region 6, nag-resume na sila sa ila disconnection activity sang July pa. July pa, ha? Pero ang Sineco, we extended it up to August 31 this year. Nga wala kamo sang disconnection. Nga wala kami disconnection. Okay. Din-subsidize na namon anay tanan. Remember man, nga pag-start sang ECQ, no? So, saan ang sugod ang ECQ natin to sa last March? Ang Sineco namon nga koleksyon niya nagdako gid katama, no? Nagdako gid katama nga ang pag-drop sang sini nga koleksyon namon. Meaning to say, naglubo gid ya kadako gid sa paglubo sang amon koleksyon. Kag ang ini nga paglubo sa koleksyon namon, this caused our outstanding receivable nga naglapaw ka, nagbalon man siya, kabalo ka bigo Brian kung pila na. Ang amon outstanding receivable is 1.5 billion. No? Hindi yan minilyon ng istoryanta, subong billion na. No? So 1.5 billion as of July 31. Yeah, if I'm not mistaken, July 31 this year. In fact, we already obtained, no, nakakuha na kami bali sang bank loan namon. So that masettle naton ang ating obligasyon sa ating power suppliers. No? So take note, mga listening public naton, ng Sineco may mga suppliers mga kami that we need to be updated. No? Our existing credit limit with our power supplier is only up to 30 days. 30 days lang siya. Kag wala niya extension, amigo Brian. Amo gini nakasubo ko bala kay Tiwal Ispro ng Sineco pila na kabulan wala ga pangutod. Pero kami kada bulan gabayad gid kami sa amon power supplier. Yes. Contributor. And the only time I can remember na extending amon nga balayran sa amon power supplier was in April. No? However, ang aton power bills naman niya pagkatapos ng Abril, we were required to settle in full. Otherwise, we will be paying penalties. Kaya ang Sineco naman niya, wala kami collect penalty sa mga delayed payments sa ating member consumers. So you see, nadako katama sa aton nga balayra, no? Actually, ang amon nga operational cost is around 720 million. Sa aton nga receivables naman niya sa aton consumers, nga amount niya is twice compared to our operating cost. So ginakasubo ginaton. So, ginakasubo ginaton nga hindi kami na pwede ka-grant pa further request nga palawigon pa
ang aton nga pag-utdanay. As I mentioned earlier, nag-recommend kami, actually it was already taken sa aton nga office of the board, nga ma-extend kami up to for Bacolod City only, Yes, for Bacolod City. Kasi yung Bacolod City lang may NECQ. Bacolod City up to September 30 this year. September Wala 30. kita utdanay, wala kita utdanay sa kuryente, kag ma-resume pa utdanay naton sa October na, no? September 30 ang last nga hindi kita mangutod. But for the month of October, anytime within the month of October, masugod na tayo pang utod sa kuryente naton. So hindi bot silingon nga wala otdanay hasta sa September 30, hindi lang ta magbayad. Dapat mabayad No. Japon. Yes. Eksakto na, amigo Brian, no? Gina-emphasize namon. Nga kami ga-encourage, gid. Nga magbayad kita sang bill naton. Nga aman. Mabayad kita sang bill naton because gapati kami nga this is to our own advantage man. Now, while it is true, no, nga hindi kita sa aton mga paying consumers, kundi sila kabayad subong, willing ang Sineco mag-extend sang amon nga due date up to September 30 para hindi kita mautdan. Pero again, as I mentioned, kami sa Sineco, wala naman kami extension sa amon nga power suppliers. We in fact communicated with the Energy Regulatory Commission kag nag-istorya kami sa ERC, nagnuno kami kung pwede man maayo namon ang amon power suppliers. Kay kabalo kami nga may mga letter of request not only sa Sangguniang Panglungsod, but also around 2 to 3 organizations ang na-request amon nga extend ang aton nga pagbayad mo sang balayran sa kuryente. In fact, nagmuno na kami sa ila nga this is still pending because we are still communicating with ERC kag sa amon nga power suppliers, base pa lang i-allow kami nila nga extend man, definitely we will extend our disconnection schedule. Kabay pa. Yes. Actually, amigo, Brian, no, ang Sineco main office, open kami hasta sa gihapon, no? Lunes hasta Biyernes na alas 8 hasta alas 3. No? Alas 8 hasta alas 3, kag ang voluntary payments naton gina-encourage nga naton sa mga member consumer owners naton to avoid accumulated bills. So of course, parang Sineco man makasustain kami sa amon operations kag financial obligation with power suppliers para ma-ensure namon ang continuous electricity service sa provision naton, especially during this pandemic. So subong ko malang na hibaluan nga bisan wala pa ning resolution gali nagliligad pa lang nag-ubra naman kamo nga wala sang disconnection gali Sir Vino, sir. Yes. Yes, actually, amigo Brian, no, that is in preparation namon because we've been hearing nga may mga organizations, may Sangguniang Panglungsod, may plano nga mag-ayo sa Sineco nga wala lang ani utdanay. So again, ang sa syudad sa Bacolod, jaway tiya utdanay sa kuryente naton up to September 30 this year. No, but anyway, October, ma-resume na kami disconnection unless otherwise, may ara naman government agency nga maghambal sa amon nga hindi pa kami allowed mangutod, we will strictly follow. I see, okay. So ang tanan nga way gid nakabayad this month abi by October ya isa-isahon nyo gid ni kay do nagpabaya man sila abi. Damo sa nga sitwasyon. Yes, amigo Brian, no, thank you sa pagpaintindi mo sa ating konsumidor. Kaya actually, ang Sineco, we've been doing this. We would like to encourage everyone. While it's true, no, nga siyempre kita tanan pigado, subong napikuhan kita sa pandemic sa COVID-19, yet we would like to encourage everyone to please pay. Kung may extra ka muna ang kwarta, kadtulang mo sa Sineco, kaya we will accept payment Japon. Ang pagboluntaryo nyo nga pagbayad, batunon ginaisang Sineco, kag we will be thankful sa sinyo nga patronage sa atong electricity. Pasalamat kita. Wala otdanay, wala sang additional nga mga hidden abi nga mga balayran dira, normal lang yapon nagpabatunay dira bisan late nakatama ang pagbayad. Amo na nang klaro da para at least malipay man sila bla.
Yes, amigo Brian, kung gina-emphasize na gina, wala kita igatag penalty Aha. for those mga late payees na ton. Aha. Unlike yan sa consumers, unlike yan sa suppliers ng Sineco, Aha. nga kami, kung ma-delay kami, may multa kami, bali nga, tawag na ton penalty. Penalty Gina-penalize kami, Aha. so we have to pay for that, and we do not pass on that sa ating Aha. member consumer owners. Aha, grabe na. Anyway, sige, salamat gid sa pagpainsyende. Pero aside sa Sineco office nga 8 to 3 bukas ka mo, may mga remittance center kita nga dapat dito lang iban abi sir. Ano nga mga Yeah. remittance center ini para avoid lang yapon sang crowded bla sir? Yes. Salamat gina amigo Brian. Actually, Aha. we have Alvio collection centers. Aha. Sa nagkalain nga barangay, we have 32 branches. Wow. 32, around 32 branches sang Alvio collection centers. Please kindly check lang kung open na ang tanan nga branches. But anyway, dirang aton nga schedule sa aton nga Sineco Facebook. Aha. Then Okay. Robinsons namon open man para magbayad kita sa atong balayran. And of course, main office naton niya open gina 8 to 3 para magbaton sa aton nga bayad sa kuryente. Aha. So please take note man amigo Brian, before I forget Gilino. Ang Sineco open man kita Japon, no? Sineco will maintain our line operations crew to ensure continuous electric service, no? So meaning to say, regular office operation naman will resume once the MECQ is lifted. Aha. If is lifted, pero ang amon niya nga mga collection centers, ang amon nga payment center, ang main office namon open for collection purposes only. Kaya ang amon of course nga mga linemen open kami na ang amon nga emergency hotline Aha. 24 hours a day, 7 times a week. Aha. Open kami. So for updates and announcement, pwede ka mo ka-check sa aton Sineco Facebook nga page. Aha. Sige. With that, may gamay lang pamangkot daw kasako ang Bulo Brownout dito sa Barangay Estefania, most likely sa Silin Homes, sa sininga mga sinimana. Sir, may ano kita Yes. dito gani? Yeah, actually, amigo Brian, no? Actually, hindi lang only sa Silin Homes, hindi lang sa Estefania ang burnout naton. May mga intermittent burnout kita kag unscheduled power interruptions na. So for those consumers, kung nga gusto makaibalo sa scheduled power interruption niya naton, scheduled dina-post man natin sa Sineco Facebook page naton. But for those nga mga unscheduled, meaning to say, mismo ang Sineco, hindi kami nakakontrolar kung saan una matabo, alas ano na matabo, kaysa di na matabo, nang please take note lang, pwede ka mo katanaw sang updates naton sa aton nga Facebook page. Aha. Salamat gid sir. Good evening, mabuhay ka sir. Madamong salamat, amigo Brian Morden, kasi imutag palamati, may gabi sa inyong tanan. Yes sir. Salamat. Action firing line. Si Sir Ruel Vinos, sang Sineco, umani siyang Chief of Consumer Services Division, kag ginaktuhan nila ang resolution sang konseho diri sa Bacolod nga hindi lang anay magpang-utod. Pero Setyembre 30 lang asta, no? Pero ang resolution sang konseho sa Bacolod until December 31 tani kun pwede lang. Pero hindi man gid mapalawig sang Sineco kay suliton tagamay lang ang nagapanukot sa ilang nga supplier, why man ga paayo action hands. Once nga magpanukot, nukot dayon mo. So basi iblang supplier kuan man magkumod kag basi otdan kita supply ti anong i-supply ni Sineco sa aton. Si Sineco contributor gid lamang sang kuryente ini sila. Hindi ni sila ang supplier sang kuryente para may ideya kamo dira. Action firing line. Kaya kung kaisa may blackout abi, ang mga napukor, kung ano pa mga NGCP, damo ng mga supplier kag iban pa. Si Sineco dayon ang ginabalbal. Pero kung isipon tagid si Sineco, contributor lang ni, naga-provide lang ni sila sang kuryente, sang supply, gikan sang ilaman supplier. Action firing line. Kag ang wala sang disconnection nga ginmono ni Veno suliton ko dirigid lamang sa Bacolod. Ang ila sini nga mga areas of coverage abi like Bago, Morsia, Salvador, Benedicto, Silay kag Talisay, dira ya may otdanay lang yagyapo, normal lang daya ang ila sini nga operation. Action firing line. Palunay Santang Basiwa, kung anong plano sa Basiwa, mangutod sila bala o kung hindi, kung ano nga sitwasyon, kagang Basiwa, subong linong-linong, no? Action firing line. Ang prime water, kumusta na to ang daw, na
ano to na pirmahanay na to magakalkal ni sila subong may mga pagbago na. Action Firing Line. Pagbalik ko karon dugay-dugaya, isa-isahon ta na maka-action kag pagbalik ta damo pa kita balita i-preparar man sa inyo. Pero di ko rin pagkalimtan anay ho ang Evergreen Herbal Capsule, no? Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kaintangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Manamyaw kita anay sa aton sini nga mga utod ara na naga-monitor si Obi-Juan Camute mga kaksyon. Salamat gid. Si Joy Rainy Inocencio Matiliano. Salamat gid sa pag-monitor. Milanio Jr. Berueda Araman, Bing Bagatila Araman, Almira Lima Lazarte, Rinan Dular, Serviza. Good evening, Exxon Brian. Ga-monitor kami sa East Homes 2, no? Subdivision, shout out lang, Sir Visa family, sang Barangay Doldol. Din yung Barangay Doldol man. Jalen Liente. Good evening, Exxon Brian. Always monitor here sa Hong Kong through FB Live. Timingan, busy replay sang FB page nyo. Keep safe and God bless. Anong pinaka the best, no? Yes. Daligid lang. Hindi ko mag-get, ano? Recorded. Okay, sige. Si Tens naman niya Suarez, Geeking here, Sir Bry. Good evening, always listening, good firing line. Pa-greet lang please ang Suarez family sa Barangay Bata. Thank you, Action Bry number 1 station. Sige, salamat. Oy, si Tita Ida gani Rio Sora naga-monitor man, kag si Nanay Linda, kag si Tatay Didra naga-monitor gid sa Blumentritt Banwasang Morsya. Magpamati sila sa Action Radio, galantaw sa TV sa TV ginabutang daw galantaw lang sila sang ginatawag nga CNN. Action Firing Line. Las 8:46, diri yun na talopang dantawan sa probinsya sang Negros Occidental. Ang sila'y damo-damo ang positive, no? Nga nga morning kalatabo, man abi-check natin, may with Action Marlon, hinavia mga kaksyon. Action Mar, may gabi. Mayong gabi aksyon na baray ang sunod sa nga sila'y amo ang nagpanguna kon positivity rate ang paghambalan sa damlaglanggen patigayon nga mas testing sa COVID-19 ang sunod sa nga sila'y kumaduruman isa lamang ini sa 5 ka mga pilot local government units o kon LGUs nga gin patigayunan sa nga mass testing kadungan sa ginatawag nga time out weekend. Sa datos nga gipresentar sa spokesperson sa Provincial Incident Management Team ko na PIMT nga si Cha Magallanes sa TAN. Sa 5 ka mga LGUs, lakip ang sunod sa Bacolod. Ang sunod sa silay may ara sa 429 ka mga silay noons nga gin swab test sa COVID-19. Sa diin 76 sa mga ini ang nagpositibo. So mga 17.72% ini kag ang nagnegatibo ara naman sa 353.
Ginasunda naman sa nga syudad sa nga Bacolod nga sa 4,384 ka mga swab test, 3,859 sa mga ini ang negatibo, kag 525 ang positibo. Pero madabo-dabo ang positivity rate sa di kumparar sa mga syudad sa Silay. Tungod sa Bacolod, ini ang ira lamang sa 11.92%. Ang sabahin naman sa syudad sang Talisay sa 742 kamagin pangkuwaan sang swab test, 636 sa mga ini ang negatibo, kag 66 ang positibo, 8.89%. Ang Bago City 307 nga kabugusan sa swab test, 293 ang negatibo, kag 14 ang positive o kon 4.56%. Sa kabugusan kung nilakip ang sunat sa Bacolod, ang resulta sa mass testing nagapakita nga 6,299 ang swab, 5,607 ang negative, kag 692 ang positibo. Ining 692 nga positive amo ning subject sa contact tracing ang mga tawo nga ila sila nakatupad o kung nakaistorya. Isa dirang surad sang Talisay ang kumaduruman nagpatigayon sa kinatawag nga expanded contact tracing. Kumo kay ang surad sang Silay amo ang may pinaka taas kon positivity rate sa mass testing ang Hambalon. Ang ila sa ring record nagpakita as of September 11 o kon kahapon, Silay City COVID-19 hot zone update, may 269 ka mga confirmed cases, 115 ang nakarecover o kon 43%, may 140 ka mga active cases. 17 sa mga ini ang local stranded individuals o kon LSIs, 6% ina siya, 14 ang OFWs, 5%, 15 mga frontliners, 6%, 223 ang mga local cases o kon 83%. Sa kabarangayan sang Silay sa 269 ka mga confirmed cases, nagapanguna diri ang may pinakadamong barangay Mambulak 75, ang barangay Ginhalaran 29, ang barangay 5 27, barangay 4 27, kag ang barangay Rizal nga nagdangat naman sa 25 ka mga confirmed cases. Amo ni so far update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hinoboy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Amo na ang sa probinsya mga ka-aksyon, syudad man sang Silay. Ang bago nag-swab test man, ano? Check nato ni sa masunod nga mga inadlaw kung anong sitwasyon man, no? Kabalo ka, Bacolod, Silay, Talisay, Bago, Morsya, amo ning mga lugar nga lapitan na gidiri mo. Pila ka adlaw gani magbiyahe kadi aksyonan halin ka sa Bacolod, ang maglabay ka sa dalan diho pasaka to sa Silay, abi mo da Bacolod lang yapon gali kay Silay, Talisay to kasi nung punanay na lang bla. Tungod naga inangot-angot na lang mo. So kung COVID-19 ang paghambalan, ti lapitanay ding mga syudad nga ini, ka mga lagko pa niya mga syudad. Tiyan mo nagguro nga, kung ano pasapasa na lang gidla. Action Firing Line. May mga komentar ganito isang nagkaladula bla nga mga nagpositive sining mass testing diri sa Bacolod. Naman yung mga aswang ho. Siya mga aswang ho, nagkaladula sila iya. Positive pa naman. Action Firing Line. Ay, suskote na mo nagkaroon kay ambot nga ang nagyaplagyo gini sila. Way takbalo sitwasyon. Basi nag-isolate ni sila sa kalingo nila guro. No? Nag-home quarantine pero dapat report gid kamo para mabalaan gid bla kung kumusta ang sitwasyon nyo kag ma-account sa Bacolod mga kaksyon. Kay para hindi na magproblema kita plakadlaw tuyo tayhan guro dulaon si COVID-19 tapos agi pateplo panago da. Action Firing Line. Las 8:52. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa Simbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Maayong gabi lang kay Mr. Sunny Boy Magsipok mga kaksyon na. Kagya sining girlfriend na si Madam Jeneline Caburog. Si Helen West na naga-monitor man. Lorito Lukban. Ang iban way kumalambutan pasensya gid mga kaksyon na. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Huwag na kita sa igo pa nga oras sa aton sa nga pagpangalagad. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Magkinibati kita Lunes sa mong yapon nga estasyon kag oras. Oras sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,